sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Radio Philippine Standard Time, 1:38. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Mayong hapon sa iton mga palangga nga mga tagpalamati, kag inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Updanay naman kita itubtubtak na alas 3 sa karon nga hapon. Sa iton Lunes nga edisyon sa nga This Is My Life. Kamusta ka mo? Sa kutob sa aton malabutan karon nga hapon, welcome gid. Pangamusta lang si Tita We kung nakapaniaga na, kung bala kapoy ka mo sa inyo weekend o kung hindi. Kapina sa mga lola kag lolo, sa mga tita or titos nga nagapaabot sang ila sini nga mga kahinablusan, kaapuhan, utod na. Nga magabisita basta weekend na. Kamusta lang sa inyo tanan. Anyway, sa Lunes nga adlaw umpisa naman ang kasakuon sang ara sa mga nabilin sa itong tag sa mga puluyan. Kay tisubli tayo paghalin sa mga nagaobra, sa mga estudyante, subli kung ano ang mga nabilin ng mga hilimuson para makapreparar naman pag-abot nila sa kahapon nanon. Preparar ang pamahaw kag palanya po nun. O ano, ha? Kag siyempre sa ito man mga taxi drivers, kamusta na kamo? Taxi drivers, especially nga itong mga miyembro sa OTTG, ang itong sa ni Operation Tulong Task Group. Good luck lang sa pagbiyahe, kag hinay-hinay, halungan ang pasahero. Kag syempre sa tanan nga mga motorista, private, kag mga SUVs, basta nagabiyahe ka mo. Mga drivers na ito, na opdanay kita yatob-tubtak na alas 3, nga lingawon ka mo ni Tita Wilma sa karon nga adlaw. Kag syempre, ang aton matahom nga lalantunon dugay-dugay nga galingaw man sa inyo. Ang sulat man nga pagabasahon ni Tita We, medyo may edad-edad naman ang aton sa ni letter sender karon nga hapon. Kung makasiling ka bala daw istorya, di on amor lang o kung himo lang yung istorya, ang dalagan sang iya sinistorya sa iya sulat, ang kaundan sang iya sinisulat para iya sa aton palatuntunan This Is My Life. Pero kung aton i-recall, mga istorya, bala nga damasiling tanda mga sinang una, pero gali subong nagakatabo pa. Na? O pwede man ang inyo sining mga greetings kag inyo man mga opinion karon para sa atong letter sender arang atong text hotline kag ang aton man mga kauturan nga nagaupod sa atong Facebook Live na. Siyempre sa atong text hotline, type nyo lang dira kag ipadala greetings kag inyo opinion sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag sa ito naman Facebook Live, of the night taya, basta open mo Facebook account da, di ba? Search nyo lang, Action Radio Bacolod. From there, may mga videos, live click mo, of the night kita ni Tita Wilma, tub-tub-tak na alas 3 man. Kag magluwas man sina, ang itong tag sa ka-horoscope nga ginabantayan tag sa kaadlaw, upon man sa itong mga lucky numbers kag lucky color. Gani, good luck lang na. Relax. Kalingawan lang na to na iya. Tag sa kahapon. Pero iba nagabantay, kinabantayan nila, tayaan nila sa STL, hindi gani tayaan nila sa loto, mga swerte, tres, mga muna-muna. Iban gina swerte, iban gina dimalas, ang iban ay ambot, Tita Wilma. Sige lang, pero kinahanglan may tilig-angon, ha? Hindi pag ikapital ang inyo nga kulonsumuhon sa inyo sinipanimalay. Okay, Tita We, kagapila man natin dugay-dugay ka-updates sa ining nagaduging sa karon nga coronavirus o kung COVID-19, nga gintawag sa WHO kung World Health Organization. Gani, relax lang anay, kamodera, tagaan man natin kamo pila ka mga updates dugay-dugay. Kag sa ito naman dalagan sa panahon nga daw hindi maintindihan, that's why nga mabatian naton ang tingog sang iban, mga friends naton, members ng pamilya naton nga naga silingo-singo man. Ginakataro, ginaubo, baw dugay-dugay pangat si ina sanhambal na naton. Hindi lang kitang nagapahanumdum sa inyo, pero matak-an lang kamo sang baba ni Tita Wilma nga mag-remind sa inyo tungod man sang aton ginahalungan nga masakit, di ba? Nga hindi lang diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kundi halos bugos nga kalibutan. Ginapahalong tungod nga ang sentuma, halos magkapareho man. Sipon ubo subong, kadto kamo sa mga ospital ay damo pasyente nga mga ginaneumonia. Especially nga itong sa ni mga young at hearts, nga itong sa ni mga may edad-edad na. Hindi ko
buhi, no? Di ko yung magbuhi sang tinaga nga tigulang. Not unless nga kinahanglan gid man, no? Sa aton mga may edad-edad lang tawet, ha? Kinahanglan nyo gid siya ang paghalong. Kaya nga ako maglaing gid pamatsyag nyo kag sipunon kag ubuhon kamo maghigda kamo bukadasig lang na isang pneumonia kag sa aton man mga kabataan, mga lapsag dira, yes, aton man mga toddlers, aton mga estudyante, halungan man naton. Amoy na nga kinahanglan man naton, posible, kung posible pa man lang, nga may mga face mask kamo mas maayo. Protection sa may mga ginabatsyag-batsyag na para hindi makalaton o kung sa imo man nga hindi malatnan, ha? Okay, alaong na 48 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa ito naman update sa panahon kay tining mabatyagan naging kami eksperyensya nato naman siling sa aton mga katigulangan nga kambyo klima kay nagahuyang na ang amihan, di ba? Ang northeast monsoon nagahuyang na sabot silingon nagamat-amat naman tahaw ang katugnaw nga mabatyagan neton sa kagabihon kundi ang kapaang naman hindi na ang kabugnaw kundi amat-amat naman ang kapaang. Kag sa record ang temperature sa pila ka bahin sa aton pungsod kaina sang aga, ha? Kaina gid lamang sang aga Lunes, Pebrero 15. Sa pila ka bahin ti nagnubo mo no sa Pag-asa Science Garden sa Quezon City nag 22.2 degrees Celsius. Sa Baguio City 16.0 degrees Celsius. Sa Tanay Rizal 20, ha? Kag sa Lawag City 25, sa Clark Pampanga 23.2. Ti matulutugnaw pa nito sa ila tungod sang amihan pero para sa ila amat-amat na nga mabatyagan nila ang katugnaw. Tiina nga record alas 5 kainisang kaagahon. Kag hambal man sa Pag-asa bisan magalawig tubtob katapusan sang Pebrero ang amihan amat-amat ini nga nagatahaw man. So sa aton mabatyagan naton kung kaysa matulo lang gani ilong ta sipunta, di ba? And that's why kinanglan halungan gid pabakuron gid nga aton lawas immune system naton, resistensya naton kinanglan importante gid vitamin C para sa aton mga kabataan kag sa aton mga young ones. Ang paghalong ara sa aton, di ba? Okay. Kag sa aton naman mga kauturan, ang update natin sa COVID novel coronavirus ARD sa base man sa report kainan ni Inday Dorel sa kay Action Rex sa BBB nagsaka ang kadamuon sa 27 at 27 kadamuon sang mga Pinoy nga nagpositive sa COVID-19 didto iya sa cruise ship o kun barko nga didto iya nagadaksa may Japan. Ting hambal naman sa Philippine Embassy sa Japan, Jesse says pagid ka Pinoy ang nagdugang sa mga nag-positive. Ina, base naman sa panibag o iya nga batch sang mga resulta nga ginpagwa sang Health Ministry Office sang amo nga pungsod. Kag pareho man sang ginapatuman nga protocols ng Japanese health authorities, ang mga panibag o nga nag-positive, gilayon man nga ginapapanaog sa barko, ginapapanaog nila sa barko kag ginadala man sa ospital para mabulong. Pero siguro naman sa aton imbahada dito sa Pungsod, Japan nga adlaw-adlaw, makakuha sila sang update sa health condition sa mga Pinoy nga nagpositibo iya sa amo nga masakit. Samtang padayon naman ang pagpakigangot sa gobyerno sa Japan sa aton para masiguro nga mangin maayo ang kahimtangan sa mga nagapabilin pagid nga iban nga ara naka-quarantine sa sulod iya sang amo nga barko, di ba? Nan. Kag ari pagid ang nakakuha sang atensyon ko bala kay Ines sang aga ang didto sa bahin sang Hong Kong. Kay ini siya yung way gani sang history background, no? Wala saya sang travel history. Wala man siya sang contact sa iban pagin nga mga pasyente nga nag-positive sa COVID-19 dito sa Hong Kong. 54 years old ni siya nga lalaki. Amo ni siya ang bag-o nga na-confirm nga positive sa COVID-19. Tinghambal gani sa mga health official dito iya sa Hong Kong, ang lalaki gin-confirm nila wala travel history, wala man contact sa mga nauna nga nag-positive sa virus. Kundi naka-experiensya lang ining 54-year-old nga lalaki sang
sentoma, mga palatandaan. Kag nagkadto sa doktor, nagpakonsulta siya sa doktor February 7 na sang ulihi sige monitor halin sa February 7 didto nahibaluan positive siya sa amo nga masakit. Tan-awon niyo na bala, no? So magluwas sa hilanat ang pasyente, wala pa gid ni siya nakabiyahe sa mga pungsod nga affected sa COVID. Wala man ni siya occupational history, kag wala man nakaangkon sa context sa iban pa gid mga pasyente nga nagpositibo sa amo nga masakit. Kag tungod man dira ara ay dulumdumon ginaiya, na dulumdumon kag ara ginapamensar ina sa karon sa mga otoridad dito sa Hong Kong kun paano nakuha sang pasyente ang amo nga masakit. So base sa sina nga istorya sang ining 54 anyos nga lalaki nga wala sang history sa iya pagbiyahe. Wala siya sang context sa mga nagpositibo nga mga pasyente. Paano niya na-acquire ang amo iya nga masakit? Amo inang dulumdumon sa karon na. So kita naman diri sa aton sa Pilipinas, especially kamo nga nagaupod man kay Tita Wilma karon nga hapon, adlaw-adlaw gid bisan masiling kamo namungol na kami ni Tita Wilma sang ginapanghambal mo, pero sigihon ko ginayang pagpahanumdum sa inyo ang pagpaninlo. Pagpaninlo naton sa aton kaugalingon, kinahanglan i-remind naman ang tag sa kamiyembro sang aton pamilya, especially ang aton mga kabataan nga nagakadto sa eskwelahan, nagahampang kag kundi makadto nga bahin nga mga malls, mga lugar nga damo sang tao, hindi gid kita magkalipat sa pagpahanumdum sa ila para malikawan man mabudlay na kung kaisa ang sunlog bala, no? Knock on wood, wala naton ginapangamuyo nga may ara ina diri sa aton, matabo ina diri sa aton sa Pilipinas, specifically diri sa aton lugar, hindi lang Lord, no, kundi kinahanglan lang aton pagpahanumdum sa tagsa-tagsa. Hindi lang para sa inyo, kundi pwede man naton ina siyempre ma-share sa aton mga abyan, aton mga kapamilya, kag sa mga tao sa aton palibot, ha? Ang katinlo permi, ang katinlo sang aton kamot, always as ever, kinahanglan dugay-dugay lang panghugas ko na nung makaptan dira. Pagkatapos, ano gani, Tita Wilma, ha? Kung maginabatsa ka na sipon-sipon ka, ikaw na lang hatag proteksyon sa kaugalingon mo, kag hatag man proteksyon sa mga tao sa palibot mo. Ikaw na lang magamit sang mask. Kung ginasipon ka, ginaubo ka, o kung ginahilanat ka, or feeling mo malain ang pamatsyag mo. Okay, para hindi na namalat na ng iban. Kaya kadasig nga daan maglaton man ng sipon kag ubo, ang hilanat, di ba? Okay, Tita We, amati. Na kami sa imo. Okay man, Alauna 56, Action Radio Philippine Standard Time. Ang sa liwat sa mga nagkikinhanglan dira sa mga matahom nga mga bulak, arranged nga mga flowers, o kung mapaariglo ka mo bulak sa kung anuman nga mga kahiwatan, anuman nga mga okasyon, ara lang sa Johnny and Christine Flower Stand. Ara na sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina, pakadto ina sa reclamation area kung diri ka mo maghalin sa Bacolod City Public Plaza. Bangga sa wala nga tadlong sang likod sang Bacolod Bay Center. Ara gida si Maymay, si Tintin nga nagahulat sa inyo. Pero pwede magkamo magka-contact sa iya sa ila sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kinahanglan ginaton. Kadasig man sa aton oras, mayong hapon lang da sa mga nag-upod sa aton online, syempre, Tita Wilma, kag syempre man, dugay-dugay ko lang kamo talupang doon, gani relax lang kamo daw lunas na lunas, gino? Daw katawhay nga daw kamagan, nga daw ka mga na manaya-naya sang inyo mga nahong, kag nahong sang inyo mga nawong, kag kamagan sang inyo mga balatyagon. So relax lang. Kag ang ato naman reminder sa inyo para man sa aton siniliver, ang DTX 500 capsule nga kinahanglan gid naton ina adlaw-adlaw, hindi gid ina pagkalipatan o galiun ina naton para sa complete management sang aton liver o kun atay. Maghubag na gani o kun makaangko na gani kita sang ginatawag nga fatty liver, problema sa aton atay, hindi na siya manami pamatian. Masiling ay tambok ako atay kati fatty liver, pero abi nyo problema ina.
na problema ina sa ikayong lawas. That's why kinanglan minti na ko na ito nga maging fit, maging healthy nga itong liver para kita maging aktibo man adlaw-adlaw. Ang ining DTX 500 capsule nga aton ginahambal ka ginarekomendar sa inyo, may detoxifying compound ini nga mo nagatinlo sang aton sa liver. May mga active nga ingredients, phytochemicals, kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Amo ng fatty liver na kung pabayaan nato ni na ma-fall na siya sa cirrhosis of the liver o kung amo nang ginatawag nga cancer of the liver kung maghubag na kay maglala. Gani kinahanglan tipigan at tipanon nato na ngaton atay para maging healthy ini. Pagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang DTX 500 capsule. Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyong lugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod kag pwede kita makabakal online pagi sa pag-login basta may mga internet connections kamo dira. Kung may internet connections kamo pwede kamo kalagin sa www.kalusuganyan.ph. Kung bukas naman ang inyo sini Facebook account, search nyo lang Kalusugan Yan Arana. Mag-order ka mo, pwede ma-deliver sa inyo sinipuluyan. Pero tandaan natin nga ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag Klinika di Alternatibo Medicina. Relax, magabalik si Tita Wilma pagkatapos ng commercial break. Sunflower Plus Herbal Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw. Standard time, alas 2:05 na action. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang eton man, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, syempre, ang nag-isahay nun nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan nyo lang ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabuligid sa aton para hindi kita makaangkon sang ginatawag nga kidney stone o kon bato sa kidney or sakit man sa kidney ha. Kaya nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may kalidad ini or kasarang may alkaline ini siya nga may kasarang nga maka-neutralize ang mga amat-amat nagaporma nga magtig-ah nga mahimo nga bato. Ang acid sa atong lawas isa na ina mo. So hindi nato na ipagpahinugutan ha. Kinahanglan ma-wash out ang kun anuman nga mga acid nga sa atong lawas para hindi sila magporma bato para hindi matsag agay hindi magsakit sa aton sini ang aton sini kilid. Kinanglan lang dira. Kun may ara ikaw dira problema na sa imo sa ni kidney, let's say or may kidney stone man ikaw kaga nahibaluan nga hindi pa yatama gid kadako mamat-amat na siya na kay hindi nga sila nga pag inom mo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea matunaw na siya dayon. Hindi. Abi ninyo mas nami, bisabisan ano nga bagay, ang amat-amat sa drastic nga mga epekto. Kinahanglan niya amat-amat lang kay manami ang epekto sa atong lawas, manami ang atong pamagtyagan. Isa katibag atong kinahanglan adlaw-adlaw sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Pwede natin din na siya magamitan sa tubtob 1 ka litro nga mainit nga tubig bot silingon hindi lang kita ang maka-enjoy kundi ang bugos gid naton nga pamilya. Pwede natin mabakalang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa mga butika man dire sa inyong lugar kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Ara available sa tanan man nga Huwakong Chinese Drugstore kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Sa mga nagapud sa aton online, Miss Heaven Heaven, good afternoon. Kag kay Jinky de Kia Montaliban Numeraes to Wilms, wala sound sa live. Hindi na-explain na ni Tita We kung mag-play ni si Tita Wilma music, the whole music, ginamute na siya. Automatic na ginamute sa Facebook. So, I hope nga naintindihan ninyo. Okay, Action Percival Villamore.
kag kay Apong Alagos, kay Ma'am Elizabeth Sarita Fuentes, good afternoon ate we, ka-blooming buyag lang blooming Lunes guro subong ma'am. Kag siguro nakabulig man ang aton sa ni bago nga uniform amo na uniform mo. And you'll always be there until the White, black and white, that's why nga daw nagsanag ang panulukan niyo sa amon. Anyway, thank you, ma'am. Na Maria Luz Grijaldo Makunat, good Monday afternoon to we. Pakigwit naman sa kay Kagawad Bibeth, Emily Gangoso, sang Kandumaraw Hinigaran. Ara, nabalaan, gapamati, kid. Thank you, Tita We. God bless. Okay, salamat, ma'am. eyes that you are true and my friend, and you'll always Dos 9, Action Radio, Philippine Standard Time. Kay Mel Caoreta, mayong hapon, agapamati kami diri pirmi sa imong program. Salamat. Kag kay Edwin Pineda. Okay, salamat. Oo, Maria Luz Grijaldo, makunat naka-uniform kami tanan. Sila niya, maganda. Okay, thanks for the compliments. Ophelia Galero RC, watching live monitor lang gid kami di. Always, salamat din, ma'am. Kaka Inday Chin isugon, Carolina Inday Chin, ha? Salamat din. Alas 2:09 na Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuanay si Tita Wilma sa mga nagapamangkot gali sa Tungkin Mansion ko last Saturday sa about sa event nga World Kidney Day. Karon i-hype na ni Tita We liwat kun diin kag kun ano oras. Okay, ang event nila nga patigayunon. Ang aton pagbasa anay sang sulat sa sininga hapon. Dear Tita sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay, ang ato letter sender karon nga hapon, nagapatawag ini siya kay Ramon, no? Hambal ni Ramon, tawi ni Gross Occidental lang ibutang di lang ang lugar namon. Well, anyway, okay lang na siya, no? Kag ang sulat ni Ramon, nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life. Sa imo, kamusta lang? Kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Tagua lang ako sa ngalan Ramon. 45 ang edad sang Negros Occidental. Tita Wilma, hindi lang masubo ang kasaysayan ko, kundi tama gid kasakit. Kabalo ka, natala na ako nga ikasal sa isa ka 20 anyos nga babay. Amigo ko ang amay sang bata nga may dako nga utang sa akon. Madugkay ko na nga nakursunadahan ng bata nga ini. Tungod permi ko siya makita, kag permi ko ginalahugan ang akon abyan, nga gusto ko siya nga mangin ugangan, bisan pareho lang halos ang amon edad. Kung nag-aisahanon lang ako, ginahandom ko gid nga kabay, makaangkon sang dako nga rason, para maangkon ko ang matahom nga bata sang akon abyan. Isa kalikom nga handom, Tita Wilma, nga abi ko
magamatuod. Naputo ang negosyo sang amigo ko kag nagpamigado gyud. Kag natabo, wala na siya inugbayad sa iya utang sa akon. Ang amigo ko, Tita Wilma, nalulong sa pagpanahor. Nakabalo siya nga may gusto ako sa iya dalaga nga 20 anyos lang ang edad. Kag nagtanyag siya sa akon nga bilang kabayaran sa iya utang nga halos 1,000,000 ka pesos, ipakasal niya sa akon ang iya bata. Mabugat man sa iya dughan. Napilitan siya tungod. Ginpahog ko siya nga pasakaan sang kaso. Tungod may kasugtanan kami. Nagperma siya. Kag nasaad sa amo nga kasugtanan, nga nagapasugot siya nga ipakasal sa akon ang iya bata. Kabaylo sang 1,000,000 ka pesos nga utang. Gintala na ang kasal namon nga duha sang iya bata. Pero wala man ako nagapaabot sa katapusan nga mga tinion, nagbag-o ang iya pensar. Indi na kuno niya pag ipakasal sa akon ang iya bata. Indi na kuno o kung indi na kuno magpasugot ang iya anak nga dalaga nga makasal sa akon, kay tigulang na ako. Siya huben pa. Siguro kung malain lang ako nga tao, pwede nga ipapatay ko na lang sila nga mag-amay, pero wala ko ginhimo ina, tita. Masakit ang ginhimo sang akon abyan sa akon tungod na huyan ako sa madamo nga tao. Ilabi na sa akon pamilya, kag sa akon mga abyan. Akuon ko, nagsulod gin man ina sa pensar ko, pero nadaog sang akon kahadlok sa Dios. Subong plano ko nga magpasaka sang kasubatok sa iya. Tungod, ginguba niya ang iya pangako. May ginauyatan man ako nga ebidensya, nga isa ka kasugtanan nga ginpermahan namon nga duha. Pero Tita Wilma, nagsulod sa pensar ko, nga ano abi nga masulat ako sa imo program, kag pangayuon man ang imo advice, kung bala husto ang akon himuon o kung hindi. Ari lang ako nagapamati. Salamat sa pagbasa. Ramon. Okay, sa kay Ramon, sa imo madamo gid nga salamat kag maayong hapon. Primero daw na init ko. Primero sa lingko daw na init ko, pero sang ulihi nabawi man. Tungod abi mo kun nga nagpangibabaw ang imo kahadlok sa Dios. Buot silingon sa likod sang imo malain man kung tani nga handom. Hindi man gid malain, no? Kay ti nagustuhan mo siya mo. Sang imo madulom or malain nga handom sa anak sang amigo mo. Nangibabaw iya ang maayo. Pasalamat kita dira bisan paano. Pero antes man si Tita Wilma tugda sa imo sinisulat, ang ambahanon anay nga aton ipabati sa imo o kung ang imo man gin pangabay para gid sa imo ini tangi ikaw. Oh, kay sarap, sarap namang damhin.
Masang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa. Gabay man ni Tuto Ramon ang aton sa ni 45-year-old nga letter sender from Negros Occidental, no? Tanging ikaw, why mo di galing wala mo di na mensyonar kung bala inang bachelor o kalaon ka in short, paamo ka na bala o kung may pangabuhi man ikaw sang una o ang imo background personally, no? Pero aton ginahangop ka gina-intiende ang paghangop ni Tita Wilma sa imo sulat nga wala ikaw sa labton. That's why nga hando mo nga mapangasawa ang bata sang imo suod iya nga abyan, ha? Ti kumpensa ron, masiling abi, wala na tayo tani problema kung 45 anyos ka, kag 20 anyos ang bata nga babae sang imo abyan. Wala niya problema kung may paghigugma nga nagapatunga o kung naluyag man siya abi sa imo. Ha? Wala ina siya sang problema na ang problema lang dira tungod ti lang tawa nyo balang ginhimo nyo sang iyamay na makasiling man ta tunto klase amay ni ay kung narin sa tupad ni Tita Wek kamalabot gorinaton ko niya dulunggan mo pa mo na bala hindi kay tituod man gid no do pareho lang ina iya nga gin baligya niya ang iya bata sa imo tungod sang iya utang do pareho nga kabayaran sang iya utang ang iya anak sa imo kag ti ikaw tungod interesado man ikaw nagpasugot ka daw pareho man nga gin-bribe mo ang amigo mo, tingin nga nagpasugot ka hindi ka bayad sang utang mo sa akon, arang bata mo ibayad mo sa akon, kaya inahambal mo, ara sa kasulatan, nabutang, nga nagapasugot ang amay, nga magpakasal ang iya bata, nga ipakasal ang iya bata sa imo, nga iya siniabyan. Kumbaga kung sa mga trabaho, may kontrata ka mo nga duwa, di ba? Contract. Tikon gubuan mo ang kontrata, no? Magkon gubuan ang kontrata since nga ginguba sang imo amigo ang iya kontrata tungod at the last minute naghambal sa nga hindi madayon kag hindi na sa magpasugot kay ting bata iya hindi di bisan anhon mo na kun inding bata iya hindi mo na iya subong yang kabata magsiling hindi lain sang una bisan nagakontrang balatyagon sang kabataan ipakasal sang ginikanan bisan sila pa nga duwaway galuyagay kag gusto sang ginikanan wala na mahimo mapakasal gina subong niya hindi mo matudluan ang bata once maghambal ang bata nga hindi kag hindi ginaya maduban mangita niya paagi kung paano siya makapalagyo sa kung ano man nga kasugtanan di sa inyo makabig naton nga agreement o kung ang kontrata sa tunga sang imo abyan no? Since nga nagubati ma-breach of contract na no? Kag ngayon nagaplano, kaya nga pasakaan siya kaso, kaya may ebidensya ka. Pero abi mo bala to, Tuto Ramon, sa
sa hapaw nga nahibaluan ni Tita Wi kay gamay man lang yung mga nang naintindihan naton sa ginatawag nga legalidad. Kay bisan siguro magkonsulta ka sa antes ka man magpasaka sang kaso kung mag-decide ka giman in kaso por kaso mag-decide ka giman nga pasakaan kaso ang imo amigo. Pamangkot ka anay sa abogado kung pwede. Bala ano may daog kunin sa iya o kung wala. Kaya nga ang kaundan sang inyo sinikontrata lain niya mo ti ang magsiling ka nga breach of contract. Depende na sa kaundan sang kontrata nga ginpermahan ninyo both parties, di ba? May ara iya nga mga kasugtanan nga masiling naton posible illegal ang content sila o kung ang unod sina, kaundan sina. Nga posible man hindi pagpaboran sang korte, di ba? Ti may mga bagay naman nga breach of contract kag inaiya ang kaundan sina kinanglan kompormihan sang korte kay ti legal kag pwede gid okay na siya, di ba? Pero kung inang inyo kontrata nga pag hisugot nga duha nga ang bata sang amigo mo among ibayad niya sa iya utang sa imo, inay ko po bisan ako man siguro bahala na dayatay pakigbato kuya, pero di ba? O basta ang sala to sala gid, ang husto-husto. Nga masiling bala naton himuon mo yung inugbayad sa utang ang bata mo abi kun ikaw pamangkuton sa imo lang gid ya bala toto Ramon. Halimbawa kung may pangabuhi ka kag may bata ka may utang ka ibayad mo bata mo do kanami man na batyagon away ta ka ginaakigan gina try ko lang bala nga ang imo kaugalingon ibutang mo sa sitwasyon sang amigo mo makayaayhan sang dughan mo sang konsensya mo nga ang bata mo ibayad mo sa kautangan mo? Siyempre, hindi. Itong pag-ibig. Ay, mga anak mo. Kag, makasiling kita bala, hindi na lang naguro pagpaminsara pa, magsiling ka naghambal ka kay Tita Wi kung padayunon mo nga pasaka mo kaso tungod may ebidensya ka, okay, may ebidensya ka. Pero sa nambal ni Tita Wilma, antes ka magpasaka kaso, kay another gasto ina para sa imo. Konsultasyon pa lang sa abogado, dako nang bayaran mo. Okay, pwede lang na makabayad ka konsultasyon. Or kung gusto mo libre, ara may PAO kita, Public Attorney's Office, ara sa Hall of Justice, pwede ka makakonsulta. O kung may kilala ka man nga abogado, di ba? Konsulta ka kung anong away, anong daog mo sa amo sinabi nga kaso, mangkot lang ko. Hindi na iya siling propiedad mo, hindi na iya siling propiedad o kung krimen, maluoy ka man sa bata. Sa migo mo lang sa, biyari lang sa utang mo sa akon. Istoryahan nyo na lang na bisang maayo. Bisan madugay pa, bisan malawig pa nga binayran na, basta bayaran nyo lang ka, amat-amat, siguro do okay mo lang na. Kahit amiguhay man ka mo, di ba? Galing kong kaisa ang sweetness, balas ang isa ka relasyon bilang mag-abyan sa tutuon lang. Ina realidad man pamangkuton taman ka muna. Bisan ano ka nami isang relasyon yung hamak mo halin sa gagmay, close ka mo hasta nga nagpalangabuhi ka mo, close ka mo. Kung kisa tungod lang sa 100 isa ka gatos ka piso so kung 500 lang hindi mabayaran amo nang rason nga magubang isa ka maayong relasyon. No, tuwod bala. Ano gina kun wala kay bayad bugno ka, istorya ka, explicar ka sa natungdan, maintindihan ka gid sina na tina what more sa sitwasyon mo Ramon, ha? Almost 1 million pesos. Hindi na lahog-lahog na ko na ng kwarta. Pero depende na sa imo kung paano mo arigluhon sa imo sini best friend. Hindi na lang nga paglagsa ang bata. Na hatagi kahilwayan ang bata nga mangin malipayon sa iyayag kagustuhanan. Kag kabay nga ina mangin serbiman nga leksyon sa imo ang natabo sa imo kabuhi. Ano kay ang imo bi imagination kapang lakaa kundiin mo natural na kay tao lamang ikaw naintindihan man ni Tito We. Lalaki ikaw tao lamang ikaw ang imo human ang imo sa masculine desire hindi na iya madula kay ti lalaking lalaki ikaw pero ti kun hindi husto to hindi ginaiya husto. Hindi kita magpakalain tungod sang aton handong. Kay siguro matahumgin man ang bata sang amigo mo nga nagsulod sa pensar mo amo sina nga mga ideya. Pero ti hindi na lang na ako gid mga bay sa imo hindi pagpadayuna na lang. Since nga nag-quit ang imo sini amigo, okay, giveaway ka. Ang utang niya istoryahin niyo na lang sa maayo abi, na?
Kaya nga, kung nagpamaliban man ang bata sa amigo mo, magpakasal sa imo, may rason man siya. Kung si Tita Wilma ang imo pamangkuton, kaya nga, tawo man siya to mo na tawo yang bata, iya matahom 20 years old. Tawo na, kag hindi isa ka negosyo nga pwede naton ibayad sa dako nga pag-utang o kung sa dako nga utang ni Papa niya sa imo. Ako yung nagadayaw ko sa pihak sinang imo mga hindi nami nga to nga mga imahinasyon kag inyo nga hindi nami man nga ginagrihan ninyo sang iya amay sa pihak sina nagapasalamat kag nagasaludo ko gihapon sa imo kay nga nagpangibabaw ang imo kahadlok na nagpangibabaw ang imo pagkatawhanon kag kahadlok sa mahal nga Dios. Buot silingon sa pihak sang hindi mo maayo nga pagkatawo, may maayo kagihapon nga balatyagon. Pasalamat kita dira, no? Salamat gid sa imo. Kag kabay nga magabago ang imo paminsaron. Why na demanda? Istudyahin nyo na lang sa amigo mo. Total amigo mo man na. Kahit sa tuod lang, kung magdemanda ka lainay, tubtubsan, o hindi na ka mo magbugnuhanay, kasuhay na lang, lagsanay. Amo na, no, hindi nami. Kung makakita ka man lang paagi, nga maariglo ang tanan, kang masolusyonan ang tanan in a nice way, sa nahambalan ni Tita Wilma, maayo nga pagsugilan nunay, makaangkon gid sang solusyon. Abi, pangamuyo always. Pangayo, double guidance kay Lord kung paano masolusyonan kay hindi agi ka na pagbabayan. Ha? Alas 2:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga reaction naman sa atong sini mga tagpalamati sa ilatag sa ka mga radio kay sa mga kauturan man naton nga nagaupod sa Facebook Live, preparar kay basahon ina dugay-dugay ni Tita Wilma. Ang aton mananay panyawan liniment, ha? Ang aton panyawan liniment sa tinaga nga panyawan manunggal ina sa aton pulong makahatagid alibyo, makahatagid bulig sa inyo mabatyagan nga pagpalaman ol pagpalangalay, pagpalanakit sang inyo sinilawas. Especially kung ikaw may edad-edad na kung magtulog kabala kung gabi nga ara ka lang nakaposisyon sa isa lang kasaydo, isa lang ka kabahin, kung takilid ka lang wala, takilid ka lang to, or nagahamyangon ka, pag-agabla may batyagon ka gid. Amo na sila nato hindi pag-iuna yon. Kinanglan hulag-hulag man galing kung nami imo tulog, amo na ititawi, magpabanyos lang. Sang imo dira, panyawan linament. Kag hindi kita magdula sang panyawan linament sa aton sinitupan. Sa imo man arthritis o kung rayuma, pinakamaayo ang aton sinipanyawan linament, ha? Pwede nato nila mabakal sa mga tsindahan kag mga butika dira sa inyo lugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, ara available sa tanan nga mga butika nga nahamtang sa atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ara sa may farmasya Caro sa Mims Pharmacy, RX Trade Drug Store, kag sa Pacific Pharmacy subong man sa JDN Pharmacy. Dira sa Dinalbagan, pwede ka mo dira kabakal sa Triple K Pharmacy, Farmacia Carmencita, kag GBX Pharmacy. Okay. Pwede nyo dira mabakal aton panyawan liniment, ang aton man panyawan herbal capsule, kag ang aton Celebrity Kojic Soap. Dili nga sa dalom sang Action Radio sa Jex Marketing, pwede man. Diba, Miss Eva Sangko? Nang Betty Lauder sa Binalbagan, maayong hapon lang sa imo, kag madamugin nga salamat. Palami Bandukilyo, nga nagawpon man kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag, Inday Ginisugon, salamat gid. Kay, Elmer Cuevas Loston, yes, ara naman siya. Tamiyaw ya lang, iya palangga nga asawa si Samantha Helvison dera sa Gimbal, Iloilo. Nga nagapamati gid always sa aton. Ang hambal ni Elmer sa iya asawa, I love you, honey. Salamat, tita. Ang nagatamyaw Elmer Loston, taga Santa Rosa, Laguna. Okay, kay Nicole Ricari Apolinario. Pakigwit sa family ko sa Apolinario family and Ricari family nga always gid ka pamati sa program mo. Thank you and God bless Nicole Ricari. Sheila Alagos. Monitor lang kami sa Hacienda Mercedes, Maaw. Sheila Alagos. Kay Ma'am Nelda Siguan, say thank you. Kay Action Percival Villamor. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon. Girl, may atong Salazar. Thank you. Ay dugay-dugay basahon man naton ang pila ka mga mensahe diri sa atong text hotline. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private
Ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolod sa 35. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang itong Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical, kag wala sa malain nga side effects sa itong ikayong lawas. Pinaka the best nga immune system booster para resistensyado kita adlaw-adlaw nga tanan mabasko nga atong lawas. Full of energy, kag syempre, sa problema naman sa inyo sinidugo. Inyo problema, inyo blood pressure, blood cholesterol, inyo blood sugar, inyo sodium, potassium, inyo uric acid, kinahanglan basta involve atong dugo, kinahanglan ma-cleansingan ina iadlaw-adlaw para nami ang dalagan sa atong dugo, sa atong lawas nami man atong pamatyagan. Kung ano man ang imo ginabatsyag, kinahanglan gid 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon sang mag-inom sang aton sini Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag kung problema, memorya, of course, sa mga young at hearts naton, sa mga estudyante naton, mga nanay, mga tita or titos, try nyo sa ila ang aton sini Dr. Pinoy Squalene Capsule once a day. Kung mabudlay sa kabataan, i-prick lang na, buslutan, pugaon sa kutsarita kag ipainom sa mga bata naton. Kaya naka-soft gel man na, madasig mag-absorb, madasig man ang epekto. Na? Tandaan lang naton, Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa aton utok. Aton utok nagakinanglan 80% sang fatty acids mo. Ting aton Dr. Pinoy Squalene Capsule, may fatty acids ina siya nga makasarang sa pag-provide sang almost 80% nga need sang aton sini utok para sa aton maayuman nga memorya. Palaman ko danon, adang aton Dr. Pinoy Hotline 4411-299 kag namtawan ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylop, West Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa Ciudad San Bacolod, available sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Rhea Joy Gumawa de Liquinia, good afternoon, Tito Wet. Please do greet my family in Barangay Salvacion, Murcia. Family de Liquina, de la Cruz, and Gumawa family. Sa parents ko, Mr. and Mrs. Joyce and Remia. Sa anak ko, si Raven Villarin. Kag sa akon, pinalangga nga mga utod. Sanday, Jernard J. Jasmine, Genevieve, damo ba? Jander kag Janine, palangga tagid ka mo. Wow. Watching here in Novaliches, Manila. Novaliches is in Quezon City, di ba? Novaliches, Quezon City. Belated happy Valentine's to all Action Radio staff and newscaster, Tita We. Okay, salamat man kag sa imo man.
Kay Torres Alini Cado, Chris Grace, good afternoon, Tito We. Sa imo man, maayong hapon. Aha, syempre, Tita Wilma. Dira sa kay Bulanyo, Ricky Domingo. Tawam, sagwit ko lang family Domingo kag Bulano, Rigacho family. Sang Barangay Mansalanaw, Castillana, watching live diri sa Talisay. Sa Camas Dormitory front of Carlos Zelado Memorial State College sa Talisay City, Negros Occidental. Okay, asa kamsi. Salamat, Gid. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Mami Diana Consolacion, gawpon man sa aton live. Karon nga hapon, Daddy Boy, kamusta lang? Abi, smile avaw. Sa inyo dira, salamat kag mayong hapon. Kay Mami Pilar, of course, kay Nana Dayin, mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Torres Alini Cado, Chris Grace, good afternoon, Tita Wilma. Sa merkado, sa Isabela, ang mga suki na ton dira, salamat. Katuan tanay tawe, ang aton sinitag padala sang sulat iya karon nga hapon. Sa pila ka mga mensay diri sa aton text hotline. Halin kay 7450, good PM tawe. Sa imo sender, salamat sa imo kay ang Dios gid ang nasa puso mo. Kag para sa akon, hindi kabayaran ang bata iya sa utang sang iya amay. Sukta lang siya para sa akon invalid ina nga rason ang ginpermahan ninyo. Ngita ka na lang sang iban nga nagakabagay sa imo. Salamat tawe. Yes, 7450, madamo gid nga salamat. Ay huwag magbago. Tita Wilma, kon notaryado sang abogado laban tagaan sang court na atensyon goro, no? Halin sa taga kabakungan ni Tita. 5957. O kung may tatako, no? Okay? Mayong hapon, Tita We, sakto gid na ang ginlaygay mo sa sender. Kay ang gugma, hindi mabayaran sang kwarta. Correct. Kay wala man na siya labot sa utang sang amaya, Tita We. Nining ni ataga sityo Kanansaw. Yes, Tito. Salamat. Gid 6429. Di nang sityo Kanansaw man. Pamo ka na wala. Good PM, Tito Wilma. Akon mahambal sa sender. Ang ina nga kwarta, sang una pa na nga uso sa mga tribo-tribo. RD ni sang silay. Yes, 6924. Bisan ako ganyan, primero hindi man magpati. Pero sang nabasa ko ang sulat niya. Abi ko, sang una pa nagkakatabo. May ara pagali subong, no? Good PM, Inday Wilma. Mahambal ko sa aton sender nga si Ramon. Tani respeto ya ang bata sang iya amigo. Kag istorya ho niya, prangkahon niya nga naluyag siya kag handa magpakasal sa bata sang migo. Kay kalain nga gulpiho niya lang dayon. Maayo kay wala niya mabutang sa mga kamutang hustisya. Kay dako man ina nga sala sa Dios. Concerned citizen sang kabakungan. Salamat gid 7778. Oo, no? Wala dula sa pinsal ko tani, no? Pangaluyag na lang wala Ramon. O pangaluyag basi magbago pang pinsal sa bata mo lain niya ko nagapangaluyag ka. Kay Ramon, pasensyahan na lang amigo mo kag istoryahin na lang ninyo nga duha kung paano yung mabayaran ang utang. JR ni Tamiyaw ko lang akon palangga nga si Christine Mason Gimaras. Yes, 39 to 1 to 3. Madamo gin nga salamat sa imo. Tawi sa sender, damo sa ilaba. Kung tani bisan paano gin pangalayagan niyo ang bata niya kung bala may gusto man siya sa imo. O galing kiti pambayad abis ang amayam sa iya utang. Okay, 5827. Madamo gid nga salamat sa imo. Good PM taweng mahambal ko lang kay Ramon. Amo nga daw kalain ba tiyago ng hitabo. Pero kung pwede pamat-amati lang bayad sa iya. Kay kung ipapriso mo ay kakuhaon, gasto ka lang dugangan ko. Inday Lani, God bless you always. Salamat din 6609. Kadamo pa tani sang damo pa di bala sa ni Tita Weho, pero galing kay nga aton oras, ma-horoscope pa si Tita Wilma gani. Relax lang kamo. Magabalik si Tita Wilma para sa aton horoscope pagkatapos ang mga ini. Kapag doble, Agad pa simbanwa, mapugaw nga hangin agad
sana ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. 46 Action Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, Tita Wilma from Torres Alinicado, Crisi Grace. Good afternoon man kuno kay Cheryl, kay Tata, kay Mariel, kay Donnie, salamat gid. Kag hello, Tita Wilma, pabati mo naman pamilya Escobar sa Magallaon. Madamo gid nga salamat from Cyril. Na ano ni siya nga daw, nagasunggod ka kay Tita Wilma? Inday Donna Pitalino Gides. Good afternoon sa imo, ha? Salamat lang sa pag-upod mo. Permi adlaw-adlaw kay Tita Wilma. Anong ginasunggod mo, bo, nga mga anak ka mo? Okay, kay Inday Ginny Sugon, dira sa may Bangga, Julia Valladolid. Ginatamyaw man ni Inday Jean ang iya tatay. Si Tatay Tony Hisulgo na naibiging manong Romel Pagsubiron na nang bibi manang Riza kay Nora kag kay Jenjen kag hello man kay nang Neneng Florida Hardinico dira sa Agisan. Thanks gid from Beb's Mango Stand. Okay, dira na sa Dulid. Kita ko na tuod paglabay namon sing kudi na ding ginahambal Beb's Mango. Akay kadako-dako kid kita, no? Ma-wave ka na lang. Hello, amo na lang na diretso. Okay, alas 2:47 Action Radio Philippine Standard Time. Antes ko magsugod sa pagbasa sang horoscope, sa mga nagapamangkot gali, kundiin ang event sang Philippine Society of Nephrology Negros Occidental Chapter may angot sa World Kidney Day nga ginapatagayon ini every year sa second Thursday in the month of March. Ikaduha nga Webes kada bulan sang Marso, tuig-tuig gid na. Ti ang mga kauturan naton gani sang last Saturday ginhambal ko mga kauturan tablang nga naga-antos sa balati may ginaantos nga balatian sa kidney nan kadto kamo kay siling ko sa ila may event nga patigayunon
alas 9 sang aga tubtob mag alas 12 sang udto. Sa unang 100 patients, sa first 100 patients, may free sila nga health screening, mga laboratory test, pareho sang RBS o kon random blood sugar testing, no? Ang urinalysis, ang blood pressure, ano pa nga mga test nga ginapatigayon na may ara sila nga himuon sina. Samtang ang matabo dira alas 9 hasta alas 10 may mga activity sila. Pila dira sa na-mentionar is ang lecture nga hatag. Ako yung gina-encourage ko gid kamo nga magkadto kag magtambong kag mamati para kabalo kamo sang dapat ninyo himuon para malikawan nga mag-angkon kamo sang balatian sa kidney. Kag kun kung paano man ninyo malikawan ang ginatawag nga kidney stone. Kag kun paano ninyo halungan ang inyo lawas and mga do's and don'ts bala, especially kun ikaw nagaanto sa balatian sang kidney. So sa liwat, March 12, Huwebes ina nga adlaw ang event patigayunon dira sa City Mall, Mandalagan. Alas 9, tubtob alas 12 sang udto. Kanto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa Saturn horoscope sa karon nga adlaw. Karon nga adlaw Lunes na Lunes, Pebrero 17 na kita 2020. So una-una ito ng zodiac sign nga Aquarius. Ang Aquarius mga natawo Enero 20 tubtob Pebrero 18. Sa imo Aquarian makapaayo ang pagpamati sa makahatag sa imo sang advice. Pamatii kung makapaayo sa imo. Kung makapaayo, kung makapaindi, binagbinagon mo gid. Hindi kagid magpadala-dala sa silabo sang imo balatyagon. Kag Aquarius, may isa ka tawo nga may Leonar o kon alum sa tuon niya nga guya. Makilala mo na siya karon nga adlaw, be, try be. Kag isa lang likawan mo man ang imbitasyon sa imong mga barkada sa kung ano man nga mga happenings karon nga adlaw. Mga maswati mo nga mga numero 3, 9, 15, 29 kag 39. Lucky color white. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Sa imo Piscean, himuo ang tanan nga masarangan mo para nga mapadayon mo kag mapakita mo ang seguridad sang ginatawag kaayuhan. Ang madugay mo na nga ginahandom, matagaan mo man katumanan karon nga adlaw. Kag dalagan sang imo love life, yes, swerte ka. Tungod maayong dalagan sang love life mo karon nga adlaw. Mga maswati mo man nga mga numero 9, 17, 24, 29, kag 32. Lucky color, avocado green. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Bisan medyo mahina or mahinay ang pagsulod sang kwarta kung sige-sige man ang imo pagpaninguha, may kaayuhan kagid nga paabuton. Halong ka, kontrolon mo man ang kaugalingon mo sa mga tao nga mga sunluganon kag daw ginagarit-garit kagid. Para nami iadlaw mo wala ka kontra, kag ang personal man nga hilimuon may dako ina nga kapuslanan. Mga maswati mo nga mga numero 4, 11, 15, 28 kag 35. Lucky color blue. Sa mga Taurus naman, Abril 20 tubto Mayo 20, yes, Taurian. Kung mahimo, planuha ang dapat mo himuon antes mo umpisahan. Likawan mo man nga mangin emotional ikaw karon nga adlaw. Kag tandaan mo, bisan ano ang matabo, tindugi ang panghambal mo kag ang ginhimo mo. Isa lang, hindi ka magpangako. Kay sigurado hindi mo na matuman. Likawan mo man ang magbiyahe labi na gid kon talabukon sa dagat, hindi ka lang anay magtabok sa dagat. Ipaiway lang anay kung saan o naman. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 7, 16, 27 kag 33. Lucky color red. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, yes, Gemini. Ang imo ginaangkon subo nga energy sa trabaho mo, kung ano man mo ginihimo, bawat tama gid ka baskog. What silingon naka-energize ka gid Sabado kag Domingo siguro, Gemini. Ibuhos ang tanan mo nga ikasarang sa imo hilimuon or hilikoton karon nga adlaw. Hinahanglan kung sa kwarta naman,
halong ka. Halong ka sa kwarta o kun alahas, samtang ara ka sa salakyan. Kag Gemini, likawan mo man ang mga wala pulos nga mga istorya. Kay ti para balawala lain nay ano. Mas what mo nga mga numero 7, 11, 25, 38 kag 42. Lucky color Nile Green. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, ang imo career, ang imo reputasyon, amo inang priority mo ya subong nagapanguna gina sa imo karon nga adlaw. Himuon mo, likawan mo nga makigbais ka sa sinuman nga upod mo dira sa imo trabaho. Sa inyo balay, likawan mo man ina. O kung updanay ka mo sa imo mga abyan, paimonong ka na lang da, mamati ka na lang. Kung pamangkuton ka nila, yes, comments ikaw, hatag ka man sa imo opinion. Okay, hindi ka lang mag-interest sa lalisay. Kagang imo man nga, love life, happy ka subong adlaw. Ang imo naman mga schedules, kinanglan arigluhon mo para hindi magamong pensar mo. Mas what di mo man nga mga numero 1, 7, 15, 33, kag 39. Lucky color crimson red. Mas what di mo nga mga numero, yes, nalawag na to titawe, amo inaiya ang unang bahin sa aton pagbasa man sang mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw gani relax lang kamo si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Life. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pag... Philippine Standard Time, alas 2:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, padayon man si Tita Wilma F. Smart today, Salcedo, mayong hapon kay Cyril Escobar Swalog.
Pamilya Escobar sa Magallaon. Okay. Kay Nilma Milyada Rama, good afternoon, Tito We. Hi lang sa family Rama. Milyada family sa Barangay Tanawan, Kabangkalan City. Watching from Home for the Blind, Mansilingan. Dito sa Home for the Blind sa Mansilingan sa aton dira mga suki. Sa inyo man yung hapon, hindi nyo man si Tita We makita pero mabatian kag maupdan ninyo tag sa kahapon. Salamat gid sa inyo. Kay Nanay Perla, yes, kay Nanay Perla, kay Nanay Mercy, kay Kainde May, dito sa Country Homes, madamo gid nga salamat mayong hapon sa inyo. Kag syempre kay Nini Kabatas dira sa may Kabatas, dira sa may barangay Masulog, Canlaon City. At sa pamilya Kabatas, dira mayong hapon lang, kag subong man sa kay Tutu Edmond, kay Shai Shai, kay CS. Okay, kay Mama Dear, salamat dira. Okay, dali gid lang padayunon tang nabili naton nga mga zodiac sign para man sa aton horoscope. Di na kita Tita We, sa Leo na kita. Sa mga Leo, mga taong Hulyo 23 tubto Agosto 22. Ang dalagan sa imo negosyo karon nga adlaw ina kung may negosyo ikaw ha. Dalagan sa imo negosyo karon nga adlaw kung trabaho man makahatag ina sa imo sang maalam nga desisyon para sa pagbago. Kag Leo likawan mo lang nga mahigot ka sa anuman nga pangako nga hindi mo masarangan iya nga tumanon. Kag mahimo mo man ang mga pagbago nga ginahandom mo sa kabuhi mo. Siyempre tinguan ino Leo. May swerte mo nga mga numero 5, Jess 9, 37, kag 41, lucky color peach. Sa mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Karon nga adlaw Virgo, makabato ni ikaw balita o kung informasyon nga makapabago sang imo lifestyle. Ano ina? Mangin happy man ikaw sa ma-enjoy, yes, mangin happy ka sa pagpamakal or shopping na tungod sang kaayuhan, pero, mas makapayo sundon mong imo budget. Correct. Virgo, mas swerte mo nga mga numero 8, 12, 21, 24, kag 41. Lucky color, pink. Impunto stress, ang aton oras, ang aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yes, o padayon nanay si Tita Wilma, syempre man. Kay Miss Emma Almeda, salamat gid. Tita, God bless. Salamat sa imo kag maayong hapon ng dira. Please lang ko tabi, greet sa mga upod ko di, kay Nang Myrna Amparado, kay Arlene Erin, sa kay Maninoy, nagatanom kami patdan. While nagapamati sa imo, touch ba? Thanks to 58 or 8007, 8007. Nagatanom sila kuno patdan. Kabalugid ta kay nga, tama kainit. Salamat sa piyak sinaupod ninyo si Tita Wilma. Good PM, Tita Wilma Panyagata. Please greet my guy friends of La Castillana, Maria, Eduarda, and Reynold Panoy, Juliet,
and my special Mother Amalia. Panyaga ka nanay, kag sa ako na kinitaga, kay from Lynette Perol sa Barangay Kabakungan. Monitor lang kami di. Okay, salamat gid sa inyo. Yuhom lang taho. Okay, padayuno naton kag tapuso neton ang pagbasa sa mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa iton horoscope. Di na kita titawe ari na kita sa Libra sa mga Libranians, mga netaw Setyembre 24 to Oktubre 23. Yes, Libra, inchindiha. Kag paminsara sang maayo, antes kagid magpirma sang kun anuman nga mga importante nga papeles o kun anuman nga kasulatan dira. Hindi kagidayon magsalig sa mga tao nga makaatubang mo karon nga adlaw. Abi mo, isa mo kaabyan, wala ka kabalo, may ginatago nga kaakig sa imo, sinuwayhan ina. Maswerte mo nga mga numero 2, 5, 6, 19, kag 37, lucky color, emerald green. Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang anuman nga transaksyon, karon nga adlaw, Scorpio, mangin maayo ina, mangin madinalagon kung inahimuon mo sa aga, pero halong ka lang ha, halong ka lang, kay basi kung makasakit ka sang balatsyagon sang imo pareho. Madiskubrihan mo man ang isa mo katago nga admirer, kag likawan mo man ang maakig. Mga maswerte mo nga numero, 4, 13, 25, 39, kag 45, lucky color sky blue. Sa mga Sagittarius, yes, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, kinanglan karon nga adlaw mangin mahinalungon ka. Ang pagserbisyo mo sang tampad, kinahanglanon gid sa imo trabaho. Ang imo ginausoy nga banas karon nga adlaw pagkadtuman sa kayuhan. Kag makapaayo ang imo sitwasyon, kag mapaayo mo ang imo sa sitwasyon pinansya kun padayunon kun padayunon mo man ang imo pagtinguha. Mga maswerte mo nga mga numero 11, 13, 29, 40 kag 44, lucky color orange. Sa mga Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19, karon nga adlaw Capricornian, abi mo kinahanglan gid importante mo nga desisyon. Isa mo man kaabyan magabisita sa imo. Kag-abi mo mangin maayo ang dapya sang hangin para sa imo, para maangkon mo ang katawhay kagalinong kon likawan mo ang pagpakigbais dira. Ang bago mo lang nakilala, makabuligi na sa imo problema o kung sa negosyo mo kung may ara man. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 9, 24, 31, kag 40. Lucky color, agate green. Nabatian netong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Lunes, Pebrero 17, tuig 2020. Mayong hapon lang dira anay sa mga taga-habhab. Mayong hapon da kay Nanay Lina. Mayong hapon da kay Nanay Lina, kay Chay Laida, kay Danilo, kay Lydia, kay Chay Milag, kay Pingot, kay Ronia, bara sila nagatilipon dara. Mayong hapon lang. Salamat kaya. Okay, tiwan na sa pagpaalam ni Tita Wilma sa mga wala neton malabutan nga mga mensahe, pasensya na. Pero ang ito naman quote of the day, nagasiling from Martin Luther King Jr., life's most persistent and urgent question is, what are you doing for others? I can't say goodbye. May damo gid nga salamat sa inyo mga palangga neton nga mga tagpalamati, kag madamo man nga salamat sa mga nag-upod sa iton sa Facebook Live. Salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Henry Espulgado po man kay J.M. Kin, kag sa upod man neton nga taga-kamsing aton diri mga kabataan. Thank you so much. Kag sa ngalan man sa amon station manager Action on Di Maala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, Tita Wilma sa liwat nagapasalamat. Buwas na naman. Standby sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.